Kag sa number 1, napaidalom na sa alert level 2 ang bulkan Kanlaon pero mga residente baha na naman ang ginakakulbaan bangod sa nagnabaw nga sapa. Kada magbunok ang ulan, ginakulbaan sila, mabahaon sila. May report si Romeo Subaldo. Ini ang Tamborong Creek sa Barangay Biak na Bato sa La Castellana. Amo sining itsura sang creek sa ginagyan sang lahar sang bulan sang Hunyo sa nagligad nga tuig. Matapos ang masobra sa isa ka tuig, amo na sini ang itsura sang creek. Ang madalom nga sapa sadto, malapit na lang magtupong sa pamalay sa kilid sini. Halos mapuno na sang balas kag bato, gikan sa bulkan ang sapa. Sa ibabaw nga porsyon sang sapa, amo pagid sini ang sitwasyon. Kada mag-ulan, ginaduso sa tubig pakadto sa mga sapa ang balas kag bato halin sa ibabaw, gani naganabaw nga naganabaw. Sa pagtansyar sa mga residente, halos 10 feet na sang sapa ang nabuhin bangod sini. Gani si Domingo Mahinay, 20 na katuig nga nagapuyo sa kilid sang creek, hindi siya makatulog kun gabi kung nagaulan kay basi pati ang iya balay iguon sang baha. Itani nga hawasan ka. Hawasan gid siya. Delikado nakulbaan ka man daw magulan-ulan. Ang amon di amo ganing ngayon kami dagpan kay nga ang kontrol kaso ya mag-amon magkano gid ang bahaya magkatong lang kami kay kon mo. Saka ka mo. Saka di ko tiyak kay grupong ilid ko de. So ginapanilagan nyo ka ba sa magulan-ulan kay napanilag na ka mo de. Tulog ng gabi na. Hindi ka katulog kung gabi. Ako natulog pa kan gumasi inali ko mag-awas na. Sa duha niya kadekada nga pagtinerderi, makapila na kabeses ka naglupok ang bulkan Kanlaon pero subong pa lang nga amo sini ang sitwasyon sang creek. Biyernes ang hapon, nagsigi ulan. Pensar niya, matinluan na ang creek pero nadugangan pagid ang mga nagabara nga balas kag bato. Kung dasig ba puno? Oh, dasig. Ang kulbaan da. Hangapon ka ba sa abi gani amo kumukuan? Nagugang gani nabaw. Abi mo mabuhinan, sang baha kay matinuan. Wala. Gani kadamos ang persona nga nagakadto diri para magkuha sang balas kag bato. Ang iban gamiton sa pagsemento sang ilaog saran. Din gamiton sa construction? Ha? Sa balay, pang kayo balay? Semento, pag gamiton sa semento? Pangabay sa mga residente nga makakas sa sapa ang nagbara nga mga balas kag bato pero hindi basta-basta mahimo sang lokal nga panguluhan sang La Castellana. Nagakinahanglan pa ini sang permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources bangod sakop ini sa protected area sa Mount Kanlaon Natural Park o kon MKNP. Ang MKNP nagpadala na sang resolution sa DNR nga nagaayo nga tugutan sila mag-dredging sa sapa pero wala pa makasabat ang ahensya. Karon nga sunod-sunod ang pagsulod sa mga bagyo sa Pilipinas, mas nagakadapat na gid kuno ini nga maaksyonan antes pa man may mahalitan sang baha gikan sa sapa. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.